Ginkompirmahan ni Iloilo City Councilor Sin Marie Mabilog sa nagamit sang salakyan nga nakuhaan sang litrato sa isa ka mall sang Mayo 24 adlaw sang Domingo. Sa interview sang Bombo Radio kay Mabilog, yagin pahayag nga hindi personal nga lakat ang o kung hindi ato personal nga lakat kundi para sa opisyal nga aktibidad kag programa sa iya opisina. Pahayag pa ni Mabilog ang salakyan gingamit sini para sa pagbakal sa mga kinahanglanon para sa Balik Eskwela Project kagay sa mga school supplies nga ipanagtag sa mga barangay. Ginatagman sang konsehal nga wala sa sang kaugalingon nga service vehicle nga ginassign sa city government sa iya opisina gani ginpahulam ini kag ginpahanugutan sa sang Office of the Vice Mayor nga temporaryo nga magamit sa ilang service vehicle agud matigayon ang iyang programa. Dugang pa ni Mabilog nga personal niya nga kwartang gingasto sa gasolina sang ginhulam sini ang salakyan. Suno pa sa konsehal para ini nga nagapangita sang paagi agud mapalabot ang bulig kag serbisyo sa mga pumuluyo sang syudad. Kita ang nagamit sila kay kagapon puno sang schedule ang bilog naton nga adlaw kadto sa barangay sang nagka free time ako between 2 to 5 nagdiretso ko sa GT Mall para magbakal sang supplies para sa aton nga Balik Eskwela program. Pero ang ini nga vehicle because actually sa aton city government tanan nga konsehal almost hindi ko tanan nga konsehal may ara sang salakyan pero ako wala ako gingaan sa city government amo na nga ginobra ko nagulam ako anay kay Vice Mayor kinalipay man kita kay ginasuportahan ang mga programa ang ginaobra ta ginpahulam niya kita. Hindi ako again focus lang kita sa work muna gani we have to work with what we have balaan ko man nga minority ako so instead nga ti iba niya siguro ga sige reklamo pero ako ga focus kito subong sa obra kay ti balaan nato nga manugbalik eskwela na may aram ko gani programa di nga for the student support program naton ti amo na ang ako nang ginaangyo nga tani maano man ko ikon if ever nga may ara ti tani magaan man ko sang. Ang kabayan sa naging interview sa Bombo Radio kay Iloilo City Councilor Sin Marie Mabilog.